Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalaan una kita sa mga balita lokal. 27 anyos nga lalaki patay matapos ginluthang sa adlaw mismo sang Pasko. Pulis nga natrap sa ilabalay samtang nagakasunog patay. Sa mga balita nasyonal, presyo sa produkto petrolyo manubo na sa masunod nga semana. Mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Odette naglamot na sa 326. Sa balita international, sunog nga bangkay sang masobra 30 katawo na diskubrihan sa isa kasunog nga van sa Myanmar. Sa balita sports, Magnolia daw batok sa Hinebra. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Desyembre 27, 2021 kon Desyembre 26, 2021. Sa ngalan ni Aksyon Dorel Cabato, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Sa detalye na sa mga balita lokal, patay naman ang 27 anyos nga lalaki matapos ginluthang samtang nagakatulog sa sulod sang balay sa sining live-in partner sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod, kagabi Desyembre 25. Ginkilalang biktima nga si Elmar Gayatin alias John nga nagakatulog sang ginsulod sang sospetsado kag ginluthang sang 3 ka beses. May igo naman ang biktima sa ulo kag sa liog sang ginasuspetsohan kalibre 45 nga armas luthang. Ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sang Police Station No. 2, nga nagwang live-in partner sang biktima nga si Aliza Barredo para magpa-load para ginpabalo na lamang nga gintiro na ang iya sining live-in partner. Sunod kay Pendon, ang biktima ginaligar drug surrenderer. Sa pagpausisa ni Pendon sa lugar, ginaligar nga ang biktima nagapangtunto o kung nagapanawas sang droga sa palibot. Ginalanta naman sang Police Station 2 nga isa o kunduha ang sospetsado sang krimen. Sunod kay Pendon, gindungan sang sospek ang krimen samtang ang barangay may Christmas tree lighting sa gwa kag wala na batian ng lupok. Kasunod nga may nagalinupok man nga palupok. Ginalantaw sang kapulisan nga droga ang isa sa mga anggulo nga ginatutukan sa investigasyon kag padayon pa nga ginapadalman ang krimen. Samtang patay naman ang 36 anyos nga pulis matapos natrap sa sunog sa balay sa Iloy sa Procasinto, Barangay San Fernando, Ciudad Santa Lisay, Lasinggo sang aga Desyembre 25. Ang pulis ginkilala kay Corporal Jobert Jasanta, assigned sa Silay City Police Station, may asawa kag duha ka mga kabataan. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Emmy, utod sang biktima, nagdulong si Jobert sa salakyan sa puluyan sa Iloy para mausar sa pagsimba sa kaagahon kag tungod gabi na nagdesisyon ini nga didto na lamang matulog. Upod sang biktimang iya manghod sang natabo ang sunog apang maswerte nga nakaluwas. Ginaligar nga nagsinggit pa si Jobert para magpangayo sang bulig para apang wala na nahingagaw bangod sa kadako sang kalayo. Samtang nagwa sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Fire Station nga kandilang ginalinan sang kalayo apang ginausisa pa kung paano ini resulta sa sunog. Sunod naman kay Talisay City Acting Fire Chief Senior Inspector Jovelyn Zamar, ginpaidalom naman sa autopsy ang bangkay ni Jobert.
Nakita naman din na nga pilas-pilas di sa iya pulso, labot di sa iya nga kuan, kadamo naman to, ng pinalian. Initial man to gyapon kay ina no kay sa amon interview damo wala pa kami ka final kay kadamo pa sang ang ara ba matungdan nga hindi pa gid na maano ang ila balang statement nga maisa sila daw damo nga statement kagawa. That's why nga need gid namon thorough investigation with regards on this incident. Samtang patay naman sang naabtan ang iya nobyo sang 17 anyos nga babae nga nagakabit na sa balayan sa iya Puluyan sa barangay Salong, syudad sang Kabankalan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant Derek Kapunong sang Kabankalan PNP, ginaligar sang nobyo nga nagwa siya sang makadali agud magpa-charge sang ilang mga cellphone. Apang pagbalik sini, nakit-an na lang nga nagakabit na sa balayan ang iya nobya nga mahigot sa liog usar ang bedsheet. Problema sa pamilya ginalanta rason sa pagpanginmatay sang babaye. Nagwa man sa investigasyon nga makapila ka beses na ginplano sa 17 anyos ang pagpanginmatay kag sa post-mortem examination nakit-an ang mga pinalian sang pilas sa iya sini nga lawas. Nakita naman din na nga pilas-pilas di sa iya pulso, labot di sa iya nga kuan, kadamo naman to, ng pinalian. Managurong nambalya ko na sa iya nga nobyo ni, nga problema sa iya pamilya. May nalangguro madula ko, manabla sa mga weddings, di na saway niya nobyo eh. Ang kabahin sa pagpahayag ng Police Chief Master Sergeant Derek Kapunong. Nagpatigay naman sa simultaneous nga pagpanagtag sang Christmas bags kahapon nga adlaw Disyembre 25 ang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa 61 ka mga barangay sa syudad. Sunod kay Vice Mayor Alcide Familiara, nining aktibidad ang tuigan nga ginahimo sang talatapan ni Mayor Bing Linergia apang bangod sa padayon nga pamahog sang COVID-19 ang among distribusyon ang ginpaagi na lamang sa tagsa ka mga opisyal sa barangay sa Bailos Bay Center kay Ipuluyan nga sadto ginagamit bilang venue. Target nga benepisyaryo sang among nga programa ang mga poorest of the poor nga gintumod man sang tagsa ka mga barangay. Ang tagsa ka mga Christmas bags ang may unod nga mga ingredients para sa pagluto sang spaghetti kag salad. Nagtaas naman sang halos doble nga kadamuon sang mga OFWs ang nagapauli sa syudad sang Bacolod. Umpisa sini nga semana base naman sa datos sa talatapan ni Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW ukon ATRO. Suno kay Salanga, humalin sa 20 to 30 ka mga OFWs kada adlaw tinalikdan nga semana, subong naglabot na sa 50 to 60 ka mga individual. Dugang pa ni Salanga, ini nga pagtaas ang numero, resulta naman sang pagpanginguha sa mga OFWs nga makapauli sa ilatag sa mga pamilya sini nga holiday season. Isa man sa nangin rason suno pa sa konsehal, amo ang ginpatuman sang gobyerno national nga paghalog sa travel guidelines sa diin. Ang iban sini sa ilang wala makapauli tinalikdan nga tuig bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 146,144 kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 22. Sa bagong nga kaso, 12 na record sa Iloilo Province, 7 sa Negros Occidental, 2 sa Bacolod City kag Iloilo City. Nadugangan naman sa 19 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 139,358. Samtang wala naman sang bag-o nga napatay kag napabilin sa 4,686. Ang Western Visayas may 2,044 ka-aktibo nga kaso ng COVID-19. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:12, detalye sa mga balita nasyonal. Pagkatapos yun lamang sini. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma
sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig. Good morning and Merry Christmas sa aton sining mga kaaksyon. December 26, subong adlaw. Of course, kabalo man kamo na no, kami kalendaryo makamuda. May importante lang ikataan sa Action Dorala. Good morning kay Sir Eddie Laus. Good morning in the Eden. Merry Christmas. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel. Ga-monitor dito sa may Victoria City. Thank you so much, Sir Eddie Laus and Nanay Isabel. Thank you. Sorry sa akong tingog, kay nag-concert ako kagabi. Kay Ruby Fukihara, good morning and Merry Christmas, man. Erich Agnes Loxin III. Good morning, Tita Eden. Ay, tita mo ko, be? Tanong ko edad mo. Good morning, Tita Eden. Thank you so much and good morning, man. Merry Christmas. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning. Happy Sunday and God bless us all. Thank you so much. Kay Che Zamora, of course. Good morning, Aksyon Radyo. Thank you. Hilado Geman watching from KSA. Hello, hello. Kamusta ka mo dira ang KSA? I think though wala ga wala ga celebrate Christmas, pero ga celebrate lang New Year. Pero ati kong Pinoy kaya. Kag may pusong Pinoy, sigurado mas celebrate gid ikaw sang Christmas nga ginatawag. Kaya lain gid walang tatalo sa Pasko ng Pinas kuno. Makbo September pa lang naga-Christmas na kita ya. How much bongga na gani celebration? How much more on the day kag bisperas sang Pasko. Ma'am Lily King, good morning. Kag kay Ma'am Star Mayo, of course, and Doc Mayo, Merry Christmas. Thank you so much. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita Radio ginatag Philippines Standard Time, alas 6:15. Detalye na sa mga balita nasyonal. Lauma naman sa mga motorista ang pagdubo sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Sa projection nga ginpagawa sang Uni Oil Petroleum Philippines, ginasaligan nga maganubo sang 60 tubtob 70 sentimos ang litro sa diesel samtang 20 tubtob 30 sentimos naman kada litro sang gasolina. Ang mga kompanya sang langis ang masami nag-anunsyo sa pagkambyo sang presyo sa kada adlaw sang Lunes kag gina-implementar masunod nga adlaw. Madumduman Desyembre 21 sa nagsaka sang 55 sentimos ang kada litro naman sang gasolina kag diesel. Samtang naglabot naman sa 326 ka mga tawo nagkalamatay, samtang 58 naman kag iban pa ang missing matapos maglaslas ang Bagyo Odette sa pungsod. Base sa record sa National Disaster Risk and Management Council, 661 ang kadamoon sa mga napilasan sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Kalabanan sa mga napatay ang gikan sa Bohol nga mayara sang 96 ka mga individual. Nagsunod naman ang Negros Oriental nga nakarecord sang 66 ka tawo nga napatay kag 58 naman sa Cebu. Ginklaro man sang NDRRMC nga sa 326 nga napatay, 312 pa lamang ang validated. Kalabanan sa mga napatay ang natumbahan sang kahoy kag mga debris. Naglabot naman sa 3.3 milyones ka mga tawo kung 870,000 ka pamilya ang naapektuhan naman sang bagyo. Inay nagikan sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Sacsayhuaman, Caraga kag Bangsamoro. Sa karon yara sa 352,000 ka tawo pa ang napabilin sa nagkalain-lain ng mga evacuation centers.
Sa iban pa nga balita nasyonal, paghahatagan naman ni Presidente Rodrigo Duterte sang 5,000 pesos ang kada pamilya nga nahalitan sang Bagyo Odette. Inigin pa sa Presidente sa iya pagbisita sa Siargao. Una diri naglahog si Duterte nga 30,000 tubtog 40,000 ka pesos ang mabaton sang kada pamilya, pero ginklaro man niya nga 5,000 gid lamang. Sa iyang hinunanon sa Tisa Cebu City, ginpahag ni Duterte nga mayara sang kwarta, pero ginpabutyag sini nga hindi dapat ginapatihan ang ginpahayag niya nga maghahatag siya sang 50,000 pesos sa kada tawo kadungan sang pamangkot kung sa diin niya kuhaon ang pondo. Una ginkompirma ni Senator Christopher Bongo sa atong Webes nga ginmando na ni Duterte ang pagsaylo sang pondo sa Department of Social Welfare and Development para naman sa paghatag sang 5,000 pesos nga cash assistance. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginmandoan naman ni Presidente Rodrigo Duterte militar kag pulis nga gamiton ang tanan nga government assets sagud isuporta sa recovery kag rehabilitation efforts sa mga lugar nga ginigo man sang Bagyo Odette. Gintugyan naman ni Duterte sa Philippine Coast Guard kag Philippine Navy ang pag-deliver sang relief assistance. Madumduman nangako si Duterte nga magatipon siya sang 10 bilyones pesos para sa rehabilitation kag recovery efforts. Samtang ang National Housing Authority ang mahatag naman sang 10 milyones pesos nga aid sa tagsa ka mga probinsya nga biktima sang Bagyo Odette. Naka-record naman ang Philippine Coast Guard sang 5,382 ka outbound passengers sa tanan nga pantalan sa bilog nga Pilipinas sa adlaw sang Pasko. Sa advisory, nakamonitor man ang PCG sa 3,948 ka inbound passengers. Sunod sa PCG, may 1,485 ka mga frontline personnel ang gindeploy sa 15 ka mga PCG districts nga nagpatigaan sa inspection sa 102 ka vessels kag 41 ka mga motor bangkas. Una ginpaidalon sa heightened alert ang team ukon ang team units sa PCG agud makontrol ang kadamuon sa mga pasahero nga magabisita sa ila pamilya sa tagsa ukon kag naglailain nga probinsya halin Desyembre 16 tubtub naman Enero 5. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpanumdum naman sa Commission on Elections sa CONCOMELEC ang mga otoridad nga nagamando nga sa mga ipahamtang nga checkpoints angot sa eleksyon nga istrikto nga ginadumili ang pagpatigan sang body search sa mga sakay sa masalakyan nga ila parahon na. Isa ini sa kaundan sa ginpagawa nga pagsulundan angot sa COMELEC checkpoints nga magaumpisa naman Enero 9 tubtub Hunyo 8, 2022. Agod ang mas mangin epektibo ang patigayunon nga gun ban. Sa idalom sang COMELEC Resolution 10741, may pagaymuon nga minimum nga isa ka checkpoint kada banwa o kun syudad. Kung dugangan ini, kinanglan nga makigangot ang Philippine National Police o kun Armed Forces of the Philippines sa election officer sa ilamantag sa mga lugar. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:20, detalye sa balita international kag sports, pagkatapos gid lamang sini. For Christmas is tradition time. Traditions. Good morning! Liwat sa atin sining mga ka-action. Sa liwat na good morning, Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Mayo. Sigurado 25 na sa inyo subong niya. Sa amon diri 26 na. Kay Auntie Mimi Martinez, Tito Victor, Uncle Victor, kag kay Tita Margie, dira sa may Tampa, Florida. Merry Christmas from your family here. Thank you so much. Kay Florida Oxenola, good morning everyone. John Alininyal de Crepito, happy Sunday everyone. Nagatutok sa Action Radio Tamyaw niya kuno sa barangay Gintorilan, Gapamati, Family Gamelong, Rica, Bootsville, Maing Aga. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Kurt Nathaniel de la Torre, good morning. Dira sa may Purok, Dulunan, Hacienda Guba Central, Maaw. Salamat. Sir Michael Jun Season, Merry Christmas. And tanan nga EFC, Merry Christmas, kag salamat. Gid. Helen Esco Sarreta, good morning man. Sir Noel Amar, good morning and Merry Christmas man sa imo sini family, sir. Thank you so much. Taon niya na lang si Ma'am Vanessa Mayo, Jinky Dalagdon, Melily Oligo, Alex Montesa, June Season, Ma'am Yvonne Buesher, Bia Jonathan and Dennis Roma. Thank you so much sa inyo po sini pagtanaw. Sa atin sini mga ka-aksyon na please kali, we are accepting donations. Hasta pa kami sa may December 28 nga pagbaton kay December 29,
idulong na naman ang donations dito sa southern parts ng Negros. Please, hatag ka mo sa ano nyo mahatag, face mask, hygiene kits, canned goods, noodles, or pwede man ka mo ka send cash. Ginadilian lang gali namon ha ang sang mga used clothing kay para avoid kita sa COVID-19. Pero amo na mga kinahanglan to nila hygiene kits, tubig, ano ni gani ng ila mga mga basic and prime commodities kay grabe gid kaluluoy sang mga tao didto nag Noche Buena sila, nag Christmas sila until today wala sila kuryente kag sinuman bimaganahan nga maghanda sa Christmas kay tungod nga nang guba ila balay wala sila kuryente may iban pa nga na napatyan bala tungod sa bagyo, nagkalaanod, natumbahan sa ilabalay, natumbahan sang puno. Tika subo gid sang aton sininga December gid yan noon 2019, 2020 may COVID-19, may udet. Reminders lang ni sang aton sininga Ginoo nga magbalik loob gid kita sa iya no, pangamuyo gid sa tanan nga oras. Kay hindi mo niya makontrol mo ang aton Ginoo ni siya lang ning makahatag sang tanan kag isang kisap mata lang makabawi man sang tanan. So, please share your blessings sa aton Cinema Ka-Action. Okay, bantayan nato na. Balita danay international kag sports, mga ka-action. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Size 24, detalye sa balita international. Nadiskubrihan ang sunog nga mga bangkay sang masobra 30 ka mga tawo sa isa ka sunugman nga salakyan sa Myanmar. Madumduman nga ginamo ang pungsod Myanmar umpisa pa sadtong Pebrero bangod man sa kudita kag nagpatay sa 1,300 ka mga individual. Sunod sa miyembro sa PDF group, ila na diskubrihan ang salakyan agas ang Sabado matapos makabaton sa report nga ginapaparahan sa mga militar ang pila ka mga salakyan sa banwasang Pruso. Sa report may saksi nga nagpalayag nga 35 kataong lakip na ang mga kabataan kag mga kababainhan ang ginsunog kag ginpatay sang militar 24 sa Disyembre sa amo nga banwa. Apang ining ginpanginwala naman sang army ang nagluntad nga insidente. Sa balita sports, daog naman ang Team Magnolia batok sa Team Ginebra sa score nga 117-94 para sa 2021 PBA Governors Cup nga ginpatigayon sa Araneta Coliseum nga gintambungan sang 4,843 ka mga fans. Ining unang Manila Clasico nga ginpatigayon sa adlaw sa Paskwa umpisa pa sa tuig 2017. Mas nangin memorable ang gabi bangod ginpatigayon ang jersey retirement ceremony sa Magnolia Icons nga sanday Peter Jun Simon kag Mark Pingris. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:25. Good morning liwat sa tanan naton nga mga nagapamati kag Merry Christmas sa aton sinitanan. Pila na lang katulog. 2022 na. Sa liwat ha, reminders lang sa aton sinima ka-action base may ara pa kamo sang i-donate dira para sa aton sininga mga ka-action man dito sa Southern Negros until December 28 mabaton ang Action Radio. Please lang hindi lang sang mga used clothing kay para avoid kita sa COVID-19 ang importante gidira mga tubig, face mask, hygiene kits, sabon, mga basic and prime commodities kag mga pagkaon nila dito. And of course, let us continue to pray kag kabay pa nga mabalikan nato sila kuryente kag damo pagid sang mabulig diri sa aton kag sa iban nga parte sang Pilipinas nga ginigo kag mga biktima sang Bagyo Odette. Thank you so much Ma'am Jinky Dalagdon sa 50 stars nga imo ginsend. Merry Christmas dira sa imo. Kag of course kay Ma'am Vanessa Mayo, sakto gid ko no, open sila present subong ni Doc. Thank you so much. Yes, Ma'am Jinky, napaos ako kay kabalo ka naman na syempre nag-celebrate man upod sa family sa December 24 kag 25.
Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal, national, international kag sports. Dili naman sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Disyembre 26, 2021. Mga kaaksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio!